Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Milagro, dalang pan sa mga tao nga halos wala nasang padulungan. Apang hindi naman tanan nga nagapangay sini ang nagakabugayan. Pero isa sa mga buhi nga saksi sang milagro ang broadcaster sa Bacolod City nga si Grace Supe. Nadiskubrihan nga nagasuprar sa cancer sa uterus. Sa tunga sang iya ginapangatubang, iya ginpahayag nga siya ang ginbuligan ni Saint Therese nga nangin rason nga ang iya balatian ang nadula. Ang istorya ni Grace tutukan ta. This morning mga kapuso, testimonies of faith and miracles ang isasalaysay ng ating bisita. Isang radio broadcaster at isang devotee ang ating makakasama ngayong umaga. Let's all welcome ng Grace Supe. Hi ng Grace, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Magandang umaga. Yes, Adrian, mayong aga sa aton nga mga televiewers, no? Kag dako ginangaton nga pagpasalamat tungod nga napilian ninyo ako nga magatagman sa akon nga testimony natuhoy sa natabo sa akon nga milagro sa akon nga pagpangawi. Nang Grace, balikan ta ang tuig 2012. Anong natabo gani sa imo? Anyway, sang 2012, Adrian, na-diagnose ako nga may cancer sa lining sa akon nga uterus, no? Kag asang amoya to nga tiyempo, kasakit gid bala panomdomon nga ti at the time why ako sang obra wala gid ya as in kay na daw bago pa lang ko naka-start bala as hindi pa regular so wala gid sang kwarta at the time. Anyway, no, alas 7 ang takna sang aga amo ini siya ang schedule sang akon iyang pagraspa o DNC dira iya sa may Teresita Halandoni Provincial Hospital. Kag samtang nga naghigda ako kay mga 6:30 naga-turnover ina ang mga doktor sa ilang ang ila balang mga pasyente. So medyo nadugay-dugayan. Samtang nga naghigda ako, Adrian, nakita ko sa isa sa mga suga ang larawan ni Saint Therese of the Child Jesus. Actually, first time nga nakahigda ako sa operating room, hambal ko lang kung ano man ang akon nga ginabatyag nga balatian, buligan niya ko nga mahibalan ini, kag buligan niya man ko nga mabulong ang akon nga ginabatyag. Milagro ang natabo, Adrian, before sina, ako ni naoperahan ko November 1, gid mo, 2012, mga May sadto, no? May first cousin ko nga mabata siya at the time. Nakibot lang siya, kay gina-imagine yung unod sang ATM niya is 11 to 13,000 amo lang nina kay amo nang sweldo niya sa inaobrahan niya call center. Oo. May nakibot gid siya, nakaisol siya sang gin-inquire niya ang iyang balance nga may 57,000 nga unod ang iyang ATM. Kag hasta nga naoperahan gid Kuya Adrian. Amo to ang gingasto sa operation ko. Sang first gid nga pag-visit ni Saint Therese of the Child Jesus, isa ako sini nga nag-cover kay ginhagad ako ni Sir Eli Tahanlangit kag ni Ma'am Laarni Aguilar. Actually 2003 sang abot siya diri sa Bacolod kag ti ako yan nag-upod man lang kay tinanamian ka bala nga may service kamo yang basang Valyakar. Tsura niya nga nakita sa akon amo na siya ang nabutang sa iya nga mga tarpaulin sa amo to nga tiyempo. So, sa 2013, March 2013, diri na kag nag-start nga nag-volunteer na ako sa dira sa Carmelite Monastery kay dira na siya ang image ginadala kon mag-abot diri iya sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. So isa ako sa nangin sekretarya sang second visit sang Saint Therese relics. Grabe nga istorya ang may-ara ka ng Grace, no? Very inspiring. Pagkatapos, gingamit ka ni Saint Therese of the Child Jesus, agad ipalaptang iya maayo, nga mga intensyon, kag mga mirakulo diri sa kalibutan, nga aton ginatungtungan. Kamusta ka subong? Ang cancer, kumusta man? Kamusta ang sitwasyon mo? So anyway, ang cancer, tiway na, no? Wala na gid nagbalik. Kag tinagapasalamat man ko kay after sa to sang operation no grasya man pala nga nag-abot and then subong no mayari kay ding batsuyan anyway batsuyan ko gin pangalanan ini nga Tibor's Place tungod nga gin pangalan ini sa akon ido nga si Tibor. So amo natin subong amo ining ido okay man kay naga-income kita bisan pa paano. Na Grace, as you live your second life,
And for someone nga naka-eksperyensya sa mirakulo ni St. Therese of the Child Jesus, ano gid ang pinakadako nga pagbago nga imo na eksperyensyahan sa imo pangabuhi subong? Easy go lucky ang ginahambal nila. Ang ano kapos lang lakat diri lakat dito. So after sa akon nga operation, diri na kag ginamat-amat ko na tadlo nga akon nga pagpangabuhi, no? Hindi na ta parehas ang una yung kung diin ta mainom ta to, mahagaran kita. Subong ang aton lakat ya pangabuhi na gid, no? Kag advice ko lang sa aton nga mga kauturan nga daw nagakadulaan na sang paglaom, pwede hindi man, no? Sa mga depressed dira, mga muyo kita, no? Kay ako gani, isa ko ka example nga hindi ko ya religious nga klase sa tao, di ginako ko man sa kaugalingon ko nga makasasala kita, pero may milagro nga nag-abot sa aton nga pagpangabuhi. So amo na nga aton nga dapat nga pamalandungan bilang isa ka Kristiyano, no? Sa sining mga tanion hindi kita magpadaog sa mga problema, mga muyo kita para nga buligan kita sa aton nga mahal nga Ginoo. Kag nagpasalamat gid ako sa kay Saint Therese of the Child Jesus nga ginmilagruhan niya ako hasta subong buhi pa Kuya Adrian. And lastly, ng Grace, anong mensahe mo sa imo pinalangga nga si St. Therese of the Child Jesus? Kaya syempre, sa makaangay mo nga mga devotees ang Sininga Santa. Go ahead na. Okay, no? Sa mga deboto ni St. Therese of the Child Jesus, padayon kita nga mag-ampo kag magsalig sa iya kay siya makabuligid, no? Sa sekreto lang, no? Nga paagi man siya nga pag-intercession, makabulig siya sa nga dako sa aton, no? Sa ngalan niya kag syempre mga muyok man kita sa aton nga mahal nga Dios kay Papa Jesus nga buligan kita sa aton matag adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, hindi kita madulaan sang paglaom, Adrian. Nang Grace, madamong salamat sa pagsalig ginhatag mo diri sa amon sa GMA Regional TV. Agri saysay imo mga inagyan. Mga nagkalailain nga problema kag mga pagtilaw humalin sadto pang 2012 tubtub subong nga may ara ka na bag-o nga pangabuhi pinaagi sa mirakulo ni St. Therese of the Child Jesus. God bless you. May aga. Ngayong umaga mga kapuso, napatunayan natin that faith comes from hearing. Ang mga istorya na kapareho ni ng Grace ay naging paraan para mas mapatibay ang ating pananampalataya sa ating Poong May Kapal.